Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 nga oras, 11:39 na mga kaaksyon. Sige, kay lambadahon ta dugay-dugay ang mga balita nga natipon sa aton sining mga action reporters samtang nga nagatimo-timo na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Manti sa baduman natawhay man lang ang aton sining palibot, di ba? Pero sa imo sining pag-ehersisyo aksyonan o galion ta ang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Digin magkalipad ka balita gikan sa News Center pod kay Aksyon an Defensor, Aksyon an mayong udto. Aksyon na Rex mayong udto kag sa man mga ka-aksyon ginanunsyo sa nga Malacañang Aksyon Rex ang quarantine classification nga ipatuman sa bilog nga pungsod sa masunod nga duha ka semana. Meaning Aksyon na Rex magaumpisa ini Agosto 16 tubto 31. Sa virtual briefing ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang desisyon man sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases para sa mga quarantine measures sa diin may mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Ini amo ang Nueva Ecija, Batangas, syudad sang Iloilo, syudad sang Cebu, syudad sang Lapu-Lapu, syudad sang Mandawi, syudad sang Talisay, banwa sang Minglanilla sa probinsya sang Cebu, kag banwa sang Konsolasyon sa probinsya man sa gihapon sang Cebu ini Action Rex. Dugang pa din ni Roque ang nabilin niya nga parte sa ang pungsod ipaidalom sa modified GCQ apang may pila ka mga probinsya highly urbanized cities, kalakip na din Action Rex ang Bacolod City. Pag independent component cities ang maga-implementar sang local action. Meaning, so, bisan nga ara sila sa modified GCQ, tungod nga may ara ya sang local yung mga gin-implement. Halimbawa, diri sa Bacolod, so ipatuman ina sa gihapon Action Rex. Sa piyagabahin ang modified ECQ nga classification sa National Capital Region, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal
ang i-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa adlaw na iyasang Lunes. Antes man nga matapos ang lockdown measures nga ginapatuman sa nasambit nga mga lugar. Kay ang lockdown measures sa sining pilay ka mga probinsya kag ang NCR Action Rex magatapos iniya sa August 18. So amo na nga ulihi ang amo na galing nga ulihi sila. Ulihi ang August announcement. 18 pa. Pero by Monday mabalaan na nila. By Monday, mahibaloan na. Kaya gati si Presidente Duterte yan mismo ang mag-aanunsyo. Sa iban pa naton nga Balita Action Rex, ginpahayag diri ni PhilHealth spokesperson Shirley Domingo nga madamo na nga mga opisyal sang PhilHealth ang nagperma sa nga waiver agud nga pasugtan ang Anti-Money Laundering Council ko ng AMLAC nga mag-check sang ilang nga bank accounts. Sunod diri kay Domingo, siya mismo nagperma man sa nasambit iya nga secrecy waiver. If ma-remember Action Rex, sa House Committee hearing, may kang tanan sa ginaligar korupsyon kag baga anomalya sa ahensya, ang pila ka mga nagpahayag nga willing sila iya nga magperma, sanday Hubita Aragona, Renato Limshauco Jr., Israel Pargas, kag Nerissa Santiago. Ining apat, mga Senior Vice President for Information Management, Fund Management kag Health Finance Policy subong man Acting Vice President for Actuarial Services. Samtang ginpahayag din ni Domingo nga wala pa siya sang ideya kon si President Manila ang nagperma man nga PhilHealth si Ricardo Morales. Wala siya sang ideya kung maperma man. Si Paricard? Paricards. Ay, pa-remember mo, medical leave nagpahuway sa galito. bahay. Nag-leave siya. Basta kita na talaga dugay, naka-wheelchair naman eh. Basi, The second, char lang. Gani. Kabay nga hindi lang. Kabay nga hindi lang Action Rex. So, mo niya, ang pinaka-update. Dumidad naman sa daan, no? Oo. Mga pila na si Paricards Morales. Retired na sa nga general, di ba? Amo na given. Galing kay, basi makibot naman tabala nga after magtahaw na. Balik naman normal ang sitwasyon. Sa Action Rex, ang pila ka mga nakuha man naton nga mga information nga sa Balita yan National. Update kita diri man sa COVID-19 cases. Una-una naton sa bugos ng kalibutan. 21,345,753 na Action Rex ang total nga COVID-19 cases sa bukos. Pila to? 21 million. Grabe, 345,753. Total case na. Yes. So, ang napatay diri Action Rex, 763,134. Gahamboy naman gali sa 1 ka milyon. Oo. Pila na lang, mga 3. Grabe, no? 2 ka milyon, kag mga 400,000. Mumama na. Di na pag-isipa. Isip mo na, bayin lang bala, basta lapit na lang. Lapit na lang Tapos, Action Rex, extra recovered naman is 14,139,467. Ang active cases, 6,443,152. Ang diri sa Pilipinas, ang Pilipinas may kabilugan sa karon nga COVID-19 cases nga 153,660. Ang bag-o Action Rex as of kahapon nga ginpagwa sang DOH 6,216. Ang aktibo diri 79,813. Ang sa mga recoveries naman, total recoveries Action Rex ng COVID-19 sa Pilipinas 71,405. Ang bag-o nga recoveries tumuda mo Action Rex. Mga pila? Yawat na niya. 1,038. Okay daw usual. Duara na sa mga 200. So, bongti nagga 1,038 na. Ay napatay 2,442 Action Rex. Ang kahapon lang na? Oo, ang kahapon. Ang total, ang kahapon is 16. Muna galing ginapamangkot ko si mo, daw kadamo sang napatay daw pamatyagan mo. Ka man, no? Kaya, clear na ni Action, Ana. Okay. Ang kahapon is 16. Ang kabilugan, 2,442. Okay.
Ang sa Bacolod, kag Negros Occidental, ang Bacolod may ara sang bag-o nga 13, pero ang total nila is 434 kakaso Action Rex. Ang recovered diri 115, ang aktibo is 310, kag ang napatay nagapabilin ini sa Siyam Action Rex. Ang sa Negros kagapon may ara sang nadugang nga 27, kag actually kahapon ang Negros Occidental amo ang may pinakadamo nga kaso. Within lang diriya sa Western Visayas. Negros Occidental pila ganito? 27. 27. Oo, ang Bacolod 13. Ang Bacolod 13. Grabe no. Amo na Kung action pamatian mo daw grabe, pero kung hindi mo lang pagpamatian, kag daw palabayan mo daw ay lang. Wala lang Daw okay lang wala lang Hamak mo Negros, hamak mo Bacolod. Ina, mga kalabanan na, local transmission na action man. Kiti, way man biyahe, mga, kwanta mo, mga LSI kag local pa, linsayban nga mga lugar. Ay, grabe, no? Rex. Ang kabilugan sa Western Visayas, 2,586. Kag may na-record kahapon nga 68. Ang nagapabilin nga aktibo is 1,369. Yes, Action Rex. So far, amo ni ang pilaman ka mga nakakuha naton nga mga information gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon ang Defensor. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 na nga oras. Sige, kantuan taneng iban pa nga mga balita ho. Diri kita na sa patrol ho. Web Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa inkwentro sa tunga sang NPA kag Philippine Army kahapon. Isa ka pike, isa ka legit suno sa NPA sa syudad sang Gihulngan. Natabuning inkwentro dito sa Gihulngan, Negros Oriental. Web Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, aging klaro ni Juanito Magbanwa, ang spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command, nga hindi matuod nga may inkwentro nga natabo sa tunga sang NPA kag 62nd Infantry Battalion dito sa sitio Maluya, Barangay Sandayaw sa syudad sang Gihulngan, Negros Oriental, nga nagresulta suno sa aligasyon sa Philippine Army nga isa ka NPA ang napatay, 3 sa NPA ang napilasan, apang suno diri kay Juanito Magbanwa hindi inaya matuod nga may napatay sa bahin sang NPA sa Baylo. Suno sa iya ining mga nagkaladakpan kag ang napatay da hindi niya miyembro sang NPA sa Baylo, mga residente na ina sibilyan kag residente sang amuman nga lugar nga ginpatuan sang istorya sang mga katapos sang 62nd Infantry Battalion, pero suno sa iya kag ginako iya Pilatong patay gani? As initial, isa ang napatay, 3 ang napilasan sa enkwentro. Okay. Nakuhaan man Action Rex, suno kaya Magbanwa nga ang aligasyon sa Philippine Army nga nakuhaan man sang dalako nga arma, kalibre sang armas, high-powered firearms. Carbine, shotgun, kag 45. Now, isa lang kabagay ang ginako niya. Sa area gyapon, Action Rex, ang Barangay Sandayaw, alas 10:30 ang takna sang hapon kahapon, amo ni ang legit, amo ni ang matuod nga inkwentro sa tunga sang 62nd Infantry Battalion kag New People's Army dara sa area. Meaning ang kahapon to sang aga, way to ya. Ito ya sa sitio Maluya. Pero same gyapon nga barangay sa Sundayaw. Oh yes, Action Rex. Pero pagkahapon, amo to yung piho.
alas 10:30 sang aga. Kapon sang aga. Kay suno sa iyang maluya, temprano pa to, Aksyon Rex mo, sa aligasyon sa Philippine Army. Pero 10:30 sang aga kahapon sa sitio Tabago, Barangay Sandayaw, amo magyapon nga syudad, amo ni ang legit nga encounter. Suno ini kaya magbanwa. Dinto ang recovery nila sa legit o kung ang ginatawag nilang fake nga encuentro. Sa bahin sa New People's Army Action Rex, Oo. ang ginakabig nila, ako nila nga may enkwentro sa Tabago mo. Oo, sa Tabago lang gid, pero atong sa Maloya, hindi na iya matuod. Kay ang nagkaladak pandira iya, kagang iling nga enkwentro, suno kay magbanwa, nga himo-himo lang na iya nga enkwentro, kag kuno may nadakpan, nga isa ka NPA, kag tatlo ang napilasan sa bahin sang NPA, pero suno sa iya, sibilyan ina. Pero sa Tabago, sunod sa tuod ini kasadiin ang natabo sunod diri kay magbanwa nga ginlusob as alleged sang mga katapo sang 62nd Infantry Battalion ang temporary bivouac sang New People's Army. Magambal kita bivouac Action Rex, temporaryo bala nga palahuwayan sang mga katapo sang New People's Army samtang nagapanglakaton man sila kaga diri na sunod kay magbanwa nga more or less sa mga 33 o 33 ka mga miyembro sang Philippine Army amo ni ang naengkwentro sa mga katapo sang New People's Army. This time igil pahayag ni magbanwa nga wala sang may napilasan sa ilang nga bahin sa baylo. Ang mga katapo sang 62nd Infantry Battalion ang may may killed in action kag duha ang pilason. Killed in action do ay man to ang killed to do pilason man lang tong duha? Oo, pamangkot man gani naton sir, duha lang man tong napilasan sir, diin na tong napulo. Nya ining napulo amo ni pasakay sa helicopter. Kahapon kag nalakip na iling mga pilason Aksyon Rex. So ginklaro ya diri Aksyon Rex no sa kag ari kag pamatian ta ano gid bala exactly kag matuod sa sini nga enkwentro ginpahayag kag pamatian ta ang pahayag. Interview mo siya? Yes, na interview ta si Sir Juanito Magbanwa no. Ari si Juanito Magbanwa. Sa sitio Tabago mo na tuod yung encounter na. Ang ining sa sitio Maloy-Aya nga may napatay ng isa, peaking encounter na ila-ila lang na. Sunod naman sa 62nd, isa patay sa katapos ng New People's Army and tatlo ang pilason na nakamatuod. Amo na siya ang sa sitio Maloy-A sa may Sandayaw Magyapon. Aga pa na, amo naging drama-drama nila nga may encounter kuno sa sitio Maloy-A nga may napatay nga kaupod ni isa kabilog. Tuod sina, sibilyan na, nakadira na mismo. Kasi natong tatlo nga gipangdakop, umo man na taga-dira man na mismo mga puro na sibilyan, kasi giplatira nila na sa mga armas. Amo na yung sangaga pa kayo, sang pizza 14. Sa sitio Tabago, tuod na yan counter na gisulod nila lang ang temporary bivouac sa mga kaupod. Diwa sila kabalong may sa mga entrance ang lagyan pasulod, ipamutangan sa mga kaupod sang command detonated explosive. Pagsulod nila gipalupok muna na may mga napulo nga napatay. Sa part sa 62nd IB, tapos may duha nga pilason nga mo lang gikuha sa helicopter kahapon. Amo na yung sinulod nilang temporary nga sa kaupod, nga temporary ka bivouac site sa kaupod. Wa sila kabalong nakaprepara ng mga kaupod, kag ipamutangan sang bomba. Amo to nga na damage tako ang 62nd IB. Mga 33 na sila kabilog mo nga nagsulod. Aksyon Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag 33 ka mga Philippine Army? Yes sir. Amo na ang 33 ang nagsulod nga mga miyembro sa alleged sang 62nd Infantry Battalion. Sunod sa iya ang bomba to nga ginatanom o kun ginpreparar para sa mga katapo sa Philippine Army rason nga may napinasan CBX Command Detonated Explosive amuni ang ginbutang nila Action Rex dito sa lugar nga sa diin pakadto sa bivouac site ang mga katapo sang Philippine Army. That is why ila na ginpalukpan Action Rex. Amuning balita report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia Aksyon Alvin Graba.
Dog, talang na ko kay Aksyon Marlon. Aksyon Marlon, standby ah. Thank you kay Aksyon Alvin Graba sa patrol. Katuantang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Manghisayod tatoanay kung ano ang sitwasyon. Face shield campaign. Ang LTO tadaw ga lambada man. Ang aton sining Highway Patrol Group ga kampanya man. Kagang MBCCI magapatigayon sang survey angot sa curfew nga ginapatuman sang syudad kasunod sang MGCQ extension nga ginpapanaog sang nasyonal. Kaya daw may nag-request nga kung pwede ibalik ta sa 10 o'clock ang curfew. Pero ti way pa sang mihoy kag mihay sa syudad kung ano ang status ang curfew. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Rex, antes sa iyasang business nga meeting kay mayara sila nga possibly evaluation sa sunod nga semana sa bahin niya sa City Government of Bacolod. Tig-expect rin ni Vice Mayor Elcid na katulad sa nililigad to once ka ma-extension nga desisyon ang National IATF kag ang Malacanang di brigado maraya magsunod ang pero ang usual katabo nga nag-issue sang executive order si Mayor Ping Nadia. Now, sunod rin sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang Bacolod, mas mayo gani kadaway nagsunod gid sa Iloilo nga nagbalik sila sa GCQ. Instead nga yung GCQ taas pa gid sila pabalik sa MG o sa GCQ. Now, sunod rin sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Actually, sunod nga semana plano ni Mayor nga mag-meeting hindi lang sa doctors, mga doktor para sa CHO, mga doktor diri nga nag-practice sa pribadong mga hospital, business kag all stakeholders. Bangod nga all cases, Action Rex, ang pagambalan sa Bacolod, ang local transmission nagasaka, gidi nga nagasaka karadlaw. Sila nga isa-ina sang i-evaluate kag depende kung anong result kag recommendation sa tanan nga sektor sa ila sila nga meeting tidra pa mangibaluan no kay bisan naka-LGCQ kita until August 31 kung may mga recommendation ti ang himuon sa city sila mapadala sa appeal dito sa bahin sang National IATF. Ang case ni sa Barangay 18, by the way, Action Art, bago na eh? Ang sa Barangay 18, why pa yung CHO nagkadapadala kay Vice LC? Case number 10, same Purok Bato? Purok ba? Daw amuni? Daw pila lang ni ka minutos ang ginpost ni Kapitan Diaso? I-check ko sa iya kay basi may dugang result sa swab naman eh. Oo, basi kung additional blan eh, case number 10 na nimo. Ano kay kung ato nagligad Action Rex, kaya na sila yung naka-lockdown man mo. May ara das la areas. Pero may gilpang swab pagid dugang, di ba sila nagdugang ni sa listahan, kaya nagkakatabo sila, once pagwa sang result gikan sa biolab, i-direkta na sa CHO, ang CHO amo ma-relay sa kapitan. Pinaya information sigurado na iwan na siya kag way pa nakalabot sa DOH sa listahan. Sige, basi ko ma-check mo dabi kay si Kap Madeline Diaz da kung ano na da. Sige. Kung bago naman ang kason do katulublag, no? So mga Action Rex hindi gid mapulong ni kay bisan si Vice Mayor si Gambal nga bisan sa iya lugar po may gintunton naman garis ni Ngaga. Sa iya to? Oo. Mayara naman ti sila niya na hindi na subong mahibaluan kung ano ining sitwasyon sa mga local transmission kay ti kabalo ka naman isa lang tuod matapikan niya pero kung nagasigila daw ni Axomex damo gina ma-close contact niya mo kapin pagid kung damo man transaksyon nga ginahikot kadalaw yari ang parayag ni Vice Mayor LC da Familiara ng chairman sang local IATF. Yes, ako ang Iloilo ganit GCQ. So in other words daw ito tamhan sila na may idea. Para kid share ko gani. Same quanta kategory tagyapon. But then hindi na may sitwasyon na.
may consultation si Mayor sa next week sa mga negosyante ta hospital. Joint meeting, Zoom meeting. Involved ka ng tantanan, hospitals, specialists, businessmen, churches. May kita action siguro nga dapat tanan kita mag-decide. Subong ang Bacolod kung pag-address sa sining cases nga nagataas on top of the situation kita gyapon, Vice? When we are doing our best. Ang mga action Rex kiti kumuway bulong preventive measures lang gidi ang masaragan subong mo ang napag-regulate kag ang napag-ayo sa publiko, cooperate sa mga regulation nga ginapatuman sang otoridad. Now sa bahin naman sa mga Galing na yara, gid mga tig-ano? Kabudlay gid ya. Ayawan kigan ka pagani kung ilang sawayon mo. Gustuhan lang kami kay mag-asawa kami o kung kilalay kami, guhay kami. Tigaling nga mo na black solvex, hindi mo masiguro. May kung makita mo na kung inali, bala matapikan ka, pulang parong mo kung di kita mo sa layo pa. Ikaw kayo, sinuga pulang parong mo. Botang ba natapikan ka, pero hindi mo na makita yan. May kung paghimutan mo, kung may mga indicators, lawas mo na nga masiling nga bawara ako, COVID patient, ina siya, natapikan, ina, infected, medyo distansya ta. Kaya mo lang rason ang ka-importante sa pagtumad sa health protocol, among yapon ni ang nagapaguna nga prevention kay prevention pamalang ang ginahimo sa aton nga mga otoridad. Now, sa bahin sa mga negosyante, kung nga napalawig kag basiman sa confirmation ni Secretary Harry Roque, amo managaning prior sa meeting posible na Mayor Bing makahimo na makadihon na sang ilaman assessment kag recommendation ang hanay sa mga negosyante kay bisan sila sumong action Rex naga-question mo sila nila kung party curfew bala epektibo gidman kag nakabulig gidman sa local transmission ang pagpatuman sang 8 o'clock sa gabi nga curfew nga umpisa. Kay siling ni Mr. Frank Carbona nga observation, kag ini observation man siya magkoptanan sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga nagaservice siya bilang Chief Executive Officer. Ang ilang grupo makita nila subong nga pagkahapon antes ang alas 8, so siling nga ang linyahan ay ang pilahay sa mga ginalabayan sa salakyan di hamak. Di siling ni Mr. Frank Carbon, di paano ina magkasulbar sa siling epekto sa COVID kay mas nabutang naging gani sa risko kung nga nga tinumpok kag ang tao nga pinalumba nga magkasakay sa salakyan. Pero siling nga ti subject pa na sa ilaman nga desisyon sa pangkabilugan kung ano ang ila mahimo nga recommendation lang ko ina action Rex nga mag-survey sila kung ano ang status ano ang epekto sa ilama kauptanan ng bisang ginpatuman ang 8 o'clock to 4 a.m. no 8 p.m. to 4 a.m. Ang balantayan ni kung anong matabo ni sa August 16 no kung maati GCQ yung Iloilo sigurado lagi ni biyahe ya. Ato may plan gahi ay gidiya kay si Mr. Pagarbon ay pagidiscuss. Madalagan ni sa kabulan nga untat ang biyahe ni. Oo, amo na. Damo ganay nagapamangkot sa akon di ko may biyahe na boss. Tisiling ko ay kay GCQ ang Iloilo. GCQ ang Iloilo, GCQ ang Bacolod sigurado ay na di biyahe kay kabudlay sa sitwasyon. So ibalaon ta kag bantayan kung anong assessment kay siling Mr. Frank Carbon damo nga mga negosyante bangod siling nagapadayon nga epekto sa pandemya ang nag-decide na lang nga mag-iban sa tao nila ang kanamoon na bisang nag-duty kag sumungan ang iban gani nag-decide nga temporaryo nga gani amugid way gituod ang negosyo daw palay-palay gidi. Kala mo kay 5 lang ang alimpuros sa manog baka ginagawa pa ulit. Oo, las 5, las 6, sara na sila tagsa ka mga puluyan. Pag las 7, daway ka na sang makita. Kung may makita ka man, mga kwan guro mga trabahante lang katulad naton. Correct. Amo na lang na, kagdan may duty. Tigalingway ka naman baklon sini, kay sirado man. Away na.
mga groceries to subong katuan mo yung mga lasais na pangimos na na ya. Gali. Oo, kag ti pagka 6:30 halos kalabanan amat-amat na panira. Kaya ti pagka alas 7 kung makompleto na mamantay pang tao nila sa next mouse ang salakyan. Masakay pa sa salakyan, mabantay pa. Wala mo karon yan na trabante nagapaulis layo ito nga lakaan ginasakyan yan siya kundi malabutan las 10 isang bantayanay kung mawadaan sa salakyan nga nagabiyahe sa ruta sa iya destinasyon. Yari ang palayagwa ni Mr. Frank Carbon. Tuling ginalimit mo da movement ng tao mo sa gabi. Nalimit mo. Adlaw na lang kamo giyo paggabi hindi na kamo. Basi hindi man bla, basi gani nakapalain pagit. Kay subong ang amon nga paglantaw, ang pila sa lakyan, gagilungan, ginutok ta na sa tanan. Basi naglain na gid bala, ara bagid ang transmission nga gabi nga unlike on may 10 o'clock. At least inanay amat bala ang pauli sa tao. You could start 5:30, 6, 7 or 8. So inay subong ka-observe ka sa mga paradahan sa Burgos, dira sa Talisay ko na sus ko nga damo daw natingob bala sila. Na pag-alsing ko, dalagan, tanan. Kasi nag-cause pagid ni, amo nang ginalantaw pa namon. First of all, diin gahalin ang transmission. Anong natabo? Na which could result to dasi pagig na transmission. Probably most likely, basi next week kami makapagwa, kung ma-appeal kami, no? In fact, galantaw pa kami. Gasurvey man kami kung anong effect sang ginpasira early sa ilang sales, kag kumbla nagbuhin sila tawo. Nasurvey namon, anong effect? Nagbuhin ka mo tawo, etc. O kung basi nagsira naging kamo lang. Amo lang next ang parayaga. Kung ginang laban gid kay daw nagsiliragid. Damo gid ya. Damo gid. Ay ho. Kapin pa kung damo ka tawo. Bisan mga kalalan gani subong next ka puro gait mo. Gani kung damo ka tao instead nga pulo tao mo may mo lang ni duwa mo. Oo. Ano man ni suldo mo labi na kon kagang manugbakal way mga daan ga guluwa na magbakal. Wala na. Tingog na sila iya kumpra kung saan da. Ano ka naman nga isa sa dako mga bulk balasang customer. Ang mga medyo kapin pa may ulo-edad kag na may kaugalingon masalakyan ti bisan sila niwa na halos kaguluha. Ikaw sa lolis lang at yung matimpuan mapisalan ka magkagtosi mo lang sila kapakali. Gani man. Basi ma-check mo gali si Kapitan da sa Sumag. Sino gani si Kapitan da? Si Radney Carmona. Radney Carmona. May ara naman kuno nga positive to sa crossing Abuanano. Sus. Basi ma-check mo sabi kung i-check na siya. Oo, kung bag-o naman daw ginbutangan na to yellow line ng lugar na ini man. Kaya mo na Sunex, ang tendency sila nga way pa natin mabalita, may ara kabalo ng kapitan kag i-lockdown ini sila bangod nga ang una nga result nga makuha iya sa alin sa laboratory ginarekta na sa CHO. Ang CHO automatic kinauna na ni mga positive case ipaybalos kapitan. Kagang result ya to follow na lang officially. Ang official record sila ipasa sa DOH. Kaya mo pala yun natin may baruan nga may nagdugang pero kali nagigadadlaw pa ng kaso. Kamo na Aksyon Rex. So ibalon ka na ang ibang pagig nga mga areas kung ano ang pinakalitas na na-record nila karon iyang adlaw sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon, una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluwanta si Aksyon Marlon Hinubia, gikan naman sa probinsya, mga taga-Lacarlo, tagin pandaman nga hindi magpati sa persona nga nagagamit sang FB Facebook page sang syudad kag nagapost sa ngalan sang mga negatibo sa COVID-19. Mayor Halandoon may ginapausisa na sa siling kaso ho. Kag Don Salvador Benedicto, liwat nga nagka-record sang COVID-19 positive. Kag ang Banwa sang Morsya may latest nga announcement parte sa Monday, sa Lunes nga adlaw.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, unahon ta ang sa sunod sang Lacarlota kay may ara sang tawo nga ginapatihan nga naggamit sang official Facebook page sang sunod sang Lacarlota nga may Lacarlota kag ang natabang Aksyon Rex. Ano tong ngalan niya? May Lacarlota. Actually ang insakto nga plastado sang FB page sang page sa Lacarlota is Mayla, lain ang ngalan nga Mayla. Oh, Mayla. Capital M-Y-L-A, Mayla. National Lacarlota, may space na siya, Mayla space. Lacarlota, ti siyempre capital letter L, kag Lacarlota. Muna ya, pero ang ining pag-surut Aksyon Rex ang isa ka wala pa makilalang tao, ginsunod niya man kag nag-post sa Aksyon Rex ang hindi iya kay negative ang mga tao kundi COVID positive kangalan kuno sa mga tao. Ugaling kay sa ato sa interview kay Mayor Rex Salandoon, why man na magdugay Aksyon Rex, in-delete man rin sigita. Kaling problema na kay base kondamo sa mga Lacarloteños wala nagkagat pag nakabasa Aksyon Rex, tinakatuga inisang gabay nga kabalaga. Amo nga sa official gid nga Facebook page sang Sura sa Lacarlota. Ay ara sila sang abiso kag pagpahibalo nga yadtong nabasahan nila kon nakabasa man sila sang may Lacarlota nga ginsunod lang ang nagpost kuno sang ngalan sa mga COVID positive hindi ato matuod. Si Mayor Halandoon subo Aksyon Rex angot na sa ila sining IT expert dira sa syudad kag sa Public Information Office nanong ila siri pwede nga mahimo para nga makilala ining tawo mapatawag kag hibaloon ko nanong pinakatinatuyo niya siri ay nagapati ang mga taga-sural sa Lacarlota nga medyo malisyoso ini nagatuyo lamang nga gamuhon paghawian ang pila siri ka mga tawo dira sa Lacarlota kon COVID-19 cases ang paghahambalan. Yari ang pagklaro ni Mayor Halandon. Wala ko kabalo kung sino gihimo. I don't know kung paano na makopya ng amon nga. Check pa na sa amon sa may Lacarlota kung ano. Pero isa man lang to kapos. I don't know kung ano na i-refer ko na sa public information ko kasi sa IT namon siguro kung paano na kuan or gagaan warning ang public or whatever. I don't know. May ganisa information na hatag mo kay pa-check ko na sa tawagan ko ang amon nga PIO. It's a policy sa amon nga wala kami nagabutang sa report positive or negative. Mga direct contact lang sa patient amo na. So kung ngalan hindi na amon kay wala kami naghambalan ko sa barangay amon pila ka positive post ko ang direct contact naman negative, direct contact ni patient amon isang pila ka bilog negative, no? So ang positive wala kami gabutang sa amon niya. Kung may ngalan hindi na amon. So kapag Aksyon Rex nga makilala ni kag mapatawag ining tao kung tinungod man ning kopyahon ang FB page ang Lacarlota para nga at least basin na mian lang siya bla? Okay, base kung hindi lang bala sudad sa Lacarlota ang himuan niya sa ni base damo pagit niya magabalwa ang sudad bla. Negros Occidental di ang gwa siya Aksyon Rex siya do labugay ning sa nga plastada ni. Labugay gid Ginasabotahe apayamo na ning haluso na gani makapahuway mga opisyal sa gobyerno sa probinsya diri amo pa nang himuon ya pero depende niya sa dalagan sang papangusisa agin mando man ni Mayor Halandoon. Ang Lacarlota sa luhan ko lang banwa sa Morsya damo-damo nagsurek sa mga municipal kag city hall gina-lockdown kag gina-paidalom sa decontamination kag disinfection ang isa sang pinakarason gid may nagpositive nga empleyado assign sila sa ding city or municipal hall. Ang katapusan, banwa sa Morsya, umpisa Lunes, sambal ni Mayor Jerry Rojas, i-lockdown ang municipal hall, di lamang isa kundi 5 gidekadlaw kay Lunes to Biyernes ni or isa ka semana kay manti Sabado Domingo ay man sa opisina. Ang pinakarason Aksyon Rex may isa ka empleyado assign sa municipal mayor's office kit gani ya
nga residente sang sudad sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. So, insigida, ang mga naka-direct or close contact sang sining nag-positive, ganit ni Mayor Rojas Asunrex, taga-barangay 20, ni Kuno. Taga-barangay 20, ini nga taga-sudad sa Bacolod. Mga naka-close contact, insigida, paidalo mo siguro tuwag nga rapid test, good news, kay non-reactive tanan. Disinfection, decontamination, umpisahan sa Lunes, tubtob sa Biyernes. Yari si Mayor, by the way, ulayhon man ni Mayor Rojas, na umpisa karon sa gabi, i-close man anay temporaryo ang ila sa nga public market kay i-disinfect man Aksyon Rex. Kung merkado publiko ya, karon na sa gabi saradaan. Pero buwas maabierto na. Buwas abrihan man Aksyon Rex kay buwas kadaan Domingo ang halos kalabanan nagapangumpra. Pero ang tabuay ano to? Tinabuay? Dodra man na sa Murcia nang daw kwan nila bla ng festival. Tinabuay festival. Do tinabuay. Daw ay manumuno ni Mayor Rojas. Kung may lockdown ti pa si epektado na eh. Gani. Klaro lang ng isang alkalde nga sa Municipal Hall Aksyon Rex siya bukas siya ang Municipal Health Office na mga essential offices ang ila sa nga di RRMO kag ang police station man ang police station do katapik pa na mo gani man sa building sa nga Municipal Hall yari si Mayor Jerry Rojas. Ikuan na rin namon ma-disinfect kami anay sa munisipyo no as a preventive measures man no namon sa municipal building kag sa mga employee namon bala masigig yapon niya mga essential departments ta no sigig yapon ang health naton ang aton mga traffic enforcers market guards sigig yapon ang essential but for other departments masira kami anay from Monday to Friday lang para maka-disinfect kami iniisa ni ka measures nga para sa empleyado man sa municipal building bala. May ara kami isa ka positive subong na empleyado. That's why amo na gani iging pa lockdown ta temporarily for disinfection ng ang municipal building no. Sina nga kaso taga Bacolod na siya sa barangay 20 nagapuyo. And at the same time ginapibalo ko lang tanan nga karon sa gabi mag-disinfect man ta sa merkado nato no, ang bilog nga merkado. That's why nagaiyon ako sa inyo sa inyo nga pag-insindi no nga i-disinfect man ang merkado kay para manis kayuhan nato tanan no. Mapalikaw ta ang ining pandemic na ginatawag nato. Kalawang naman Don Salvador Benedicto naglilikad nga mga sinamanagin na report Aksyon Rex nga zero na sila tanan way na sang anuman nga kaso sang COVID-19 pero nagkadugang may isa naman nga residente sang ilang sa nga banwa ginakabig bilang confirmed case number 3. Pero way sa dapat kabalakan ng mga taga Don Salvador Benedicto tungod umpisa sa nag-abot inisya dito sa Negros Occidental halin sa Tabuelan, Cebu. Way ni sa makapuli sa Don Salvador kundi nagdiretso ni sa sa Cadiz o kung sa quarantine facilities ang probinsya matapos ngayon siyang nag-positive sa COVID-19 ginsurod siya sa isolation facility sa sudad sang Cadiz. May in short way gid siya puli sa Don Salvador gali ni. Hindi ni sa pagtugutan nga magapuli. Although nga taga Don Salvador Benedicto siya pero way sa gintugutan kay positive na sa nga daan mo pag abot siya dire. Yes, ang kuani ning record lang ni nga taga dira no. Tugutan ni sa makapuli dira sa Don Salvador kon fully recovered na gid siya. Nagamadara sa dapat kabalagan. May simptomas kada batsyag ining babae ni 34 anyos, local stranded individual, may sore throat siya, kag from nagabalik-balik on and off ang iya sari nga pag-ubo. Balita Kapitolyo, Aksyon, Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you, Aksyon Marlon Hinawia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:23 na katon oras, standby anay sa mga kaaksyon tadira, matagtanay pila ka mga commercial sa daligid lang, standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:24 na nga aton oras. Sige sa mga listeners ta, mayo lang nga pag-monitor, no? Mayo lang nga pag-pamati, no? Sa Facebook, sa live, sa inyong mga monitoring set, good PM lang, no? Sige, karon dugay-dugangan tanang mga balita. Ta, standby anay sa report ni Aksyon Eden Abuso, kag Aksyon Eric Magbalwa, kag ang aton sining mga out-of-town reporters. Standby anay mga iho kag ihaha. Daligid lang ni mga kaaksyon. May tisi anay
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:28 na nga oras. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na, standby anay. Kay mahatagtapi na ka mga commercials. Balikan ko lang dugay-dugay ang dugang mga reports diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Daligid lang mga greetings ninyo. Daligid lang, no? Pagbalik naton ina mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. May lang pamati sa kay Jo Marie Formentera kag Jenny Perez dira sa Binalbagan, kay Remark Lamayo mayong udto listening sa habang gumagawa ng dughouse. Ay pwerte amo nang mayo dato to Remark Lamayo, no? Kay Franco Villanueva Osorio may lang pamati. Kay Susan Rano, good noon Aksyon Rex ang official hindi na pwede ang gusto sang DOH nga may name sang DOH. Mayo mana nga galing tag 200 2 kilo pa na nga bugas hindi na ma-afford. Ayo Susana Rano. Kay Gian Resisio may lang pagpamati kay Almira Lima Lasarte and sa kay Christine Minies Villalobos may lang pag-monitor Christine Minies Villalobos. Kay Z Alunan gapa-monitor sa Hong Kong. Kay Norberto Moroy Trasuna may lang pagpamati kag Trasuna and Angor family watching from Nolido Street, La Castillana. Joseph Pacifico, ga-monitor sa San Enrique. Ayos, thank you so much, Gid. Madonna Azaraga, ha, parong gidya. Anong parong man? Kay Melchor Baroca Rombines, may lang pag-monitor kag greet lang happy birthday sa kay Nanay Canet Andrade. Thank you so much, Gid. Kagawad Melchor Baroca Rombines. Celedonia Santillan from La Carlota, may lang pag-monitor Lian Tadina, good PM lang, no? Kag kay Lisa Montecastro, may lang pag-monitor Lisa, mayong udto lang sir, pasensya na medyo na late ako sa pagpamati bag-ulang bugtaw si Rex. Lapyo gid sang bantay kabata abi. Ay pwerte. Makapamati lang ko permi sa programa mo kompleto gid ang adlaw ko si Rex. Ayos Halin sa kay Lisa Montecastro sang Doha, Qatar. Thank you so much, Kid Liz. Kay Liza Montecastro. Kay Dines Richard Tiboroma, may lang pag-monitor kag Roma family dira sa San Enrique. Kag kay Regent Tan Villalon dira sa Barangay Purisima, manapla kag sa Energy France Club. Ay pwerte, Energy Fans Club gida. Thank you gida, Dines Richard Tiboroma. Kay Bilin Salaw, may lang pag-monitor kay GR Mainit Trihon, Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Jodette Calves Pamposa, Claudine Gabugho, Claudine Cabugho, may lang pamati, no? And sa kay May de la Cruz, may lang pag-monitor inday May de la Cruz, kag kay Ariel Kabatak, good PM lang, no? Kag kay Maria Los Grijaldo Makunat, may lang pagpamati. Sir Armando Cabiles, no? Sir Armando Cabiles, may lang pagpamati. Valencia Kenneth, may lang pag-monitor. Sa kay Amy Jane Ismiliarin Mihorada, may lang pagpamati, no? Thank you so much, good Amy Jane. Kay Momo Moises. And sa kay Nelda Siguanse, Ana Hubahibaga, Roel Eliano, dira sa taga-Apolonia, happy listening lang. Kay Angel, may lang pagpamati man Angel. Sir, aslang ko kung pwede subong ang bulang. Hindi pwede I-report na sa pulis dira. Angel, no? Nora Villalon, may lang pagpamati. Jocelyn Calamaan, Inting Biboso, Allen Transporto, Melinda Aisporo, may lang pagpamati, no? Kagay Daniel Barido Valientes, kag Grace Smithon Casindra sa Manville Royal Subdivision. Ayos, thank you so much, Gid. Sa kay Rica Joy Campbell, may lang pagpamati, watching Lambo Kabangkalane. Tamayaw lang kay Tatay Premo, Nanay Cora, kag Noynoy sa Talimagaw, Kamindangan, Kawayane. Ayos, thank you so much, Gid. Rica Joy Campbell, no? Kag kay Carlos Gulaher, may lang
pamati man, no? Kag kay Dennis Espijo, Adonis Italia, Kapataray, kag kay Kenneth Vallejo. Ayos, thank you so much, Gid. Ang iban sinay pagkarunan ko lang mga kaaksyon, do lang alanggid ko sa tiyempo, ho? Daligid lang ha, standby anay mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, las 12:36. This time check is brought to you by AC. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat.
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:38 ng aton oras kay Toto Charles Boyero. May lang pamati paring Charles Boyero. Kamustang litson to na? Oks lang. Toto Charles Boyero. Ayos kay Romy Alconza. May lang pamati Romy Alconza, ang aton sining chairman of the board sang OTTG. May lang monitor kag kay Iderica Fort. May lang monitor na sa Christine Taxi, no? OTTG naton nga mga kaaksyon. Ayos. Sige. Karon dugay-dugay lang mga kaaksyon na. Ayos. Oh, katingala sila kay okay. Sige. Thank you gid Madam Lilila Tarosa naman no lang ko kung waay kaya gapathag naman. Thank you so much gid Madam Lilila Tarosan. Ayos. Sige. Kadtuan tanang balita ni Aksyon eden abuso gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa 36 anyos nga lalaki patay matapos ginluthang sang wala makilalang riding in tandem suspect sa banwasang Morsya kagabi ini mga kaaksyon. Anong latest nga balita? We have Aksyon eden abuso sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon eden. Action Rex, patay ni isa kalalaki matapos binluthang sa nga wala pa makilala nga riding in tandem suspect sa Small Village, Barangay Salvacion, Banwasang Morsya. Kaya na mga alas 12:15 ng gabi, sininga adlaw. Ang biktima ang ginkilala kay Rodel Resaba, 36 anyos, kag residente sang Barangay Zone 1 sa Amunga Banwa. Kagti suno kay Major Robert D. Hucos nga mga hepe sang Morsya PNP. Papauli na kung tani Action Rex gikan sa Bilasyunan si Resaba upod ang iya sini Abyan sakay sila sa motorsiklo sang ginbanggaan sang mga suspetsado nga nagasuksok sang face mask. Kag ginluthang ining si Resaba igo sa nakalain-lain nga bahin sang iya lawas. Amo ni gali nga gabi na siya gali nakapauli kaya lin sa Bilasyunan gali ni kay daw mga 11 pasado nin tabo ni. Mga 12:15 Mga 12:15? Oo. Nati itong ang gabi na, muna ganing ginhambal sang iban nga do may curfew man nga ti amo na oras nagpauli. Pero ti pa dahil pa may investigasyon sang kapulisan, kay ti after ni sang pagpangluthang. Ano itong upod to? Do babae man to? Abyan niya lang Action Rex. Ang, pero ti wala man to ya, ginluthang sang mga suspetsado, hilway lang siya ya. Pero ti isa sa main witness, gid kay ti tapos ng insidente, nagpalagyo ni mga suspetsado so wala may balo na direksyon. Pero before siya ginluthang Action Rex, buyaya ko pa ining si Resaba, kag ginambalan nga ti dugay ka na nga may sala sa amon. So ti isa na Action Rex sa rason man kung nga nakita nila ni Bihukos nga madugay nga pag dinumtanay ang rason sang insidente nga nagluntad kag di ginahulat-hulat pa man nila ang pamilya Action Rex as of today kay na sa aga nagahulat sila sa pamilya para at least may mapamangkot man nila kung bala na nakapahayag o nakashare ining si Resaba nga may mga pagpamahog sa kabuhi siya nga nabaton kag ti hibaloon man kung may ara sila bala ni hibaluan nga may kontra ining ilang himata o kung ining si Resaba Action Rex na posible matudlo o kung mapamangkot man. Importante din nga cooperate sila sa investigation sa mga kapulisanta. Correct kita Action Rex kay ti amo na nga oras sa village padaan ang mga tao ga tinulog na iya. Kag ti kung baga Action Rex usually mga amo nga insidente double budlay kis amang pangita man sang witness aside to abis ang abyan niya. Pinahadlok man mag-intra. Pero itugyan tanis kapulisan, base man sa investigasyon nila nga ginapatigayon. Pamatin natin si Major Robert D. Hucos. So, matagal din ito sa sa Lamay. Tapos sa pag-uwi, may kasama siyang babae. Bigla na hinarang ng dalawang nakamas na lalaki. Sabay, baril sa kanya.
Nagsalita pa na okay ka na, may sala sa amon. Ayun. Sabay baril sa kanya. Ano yung sinasakyan ng mga victim, sir? So, nakasakay siya sa Honda motorcycle. Aksyon Rex, kabayan lang to sa pagpayag man ni Sir Diuco, siyang Balila, balikan man to nila ang lugar sa incident, Aksyon Rex, para masigurado kung atutubo lang mga recoveries nga makuha nila or dugang pang ebidensya sa saning nagluntad man nga insidente nga pagpangluthang mga tungod ina to natabo kag medyo dulom-dulom ang lugar sa natabuan sang insidente. Balita sa NOC po ang Aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa Balita Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office. May lang nga pagpamati kay Inday Janice Tamba naga-monitor sa sining pagpangalagan. Kag kay mama niya Shirley Tamba dira sa Barangay Villamonte. May lang nga pagpamati, no? Ayos, thank you gid Day Janice Tamba. Ayos, kantuan tani balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa PCPO. Yari ang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh. Dokahina yan. Atrasado kang kapigado. Gida yun. Alerta na si Toto Nelmar, kito isa na lang po ni Kaparo. Ate, bala ka na. Ayun, di purma. Kasi kung madula ako sa Earth, no? Tawagan na ako sa Smart, no? Amo na doon tirada, Aksyon Rex, no? Alaban eh. So, kahangayan kasi mo mag-face mask, no? Sang itom? Sang itom, no? Nati itom ang tanong. Cute sa imo, gali. Madututoy ba? Ayun, di purma. Galing kito ka mapuot ka, no? Oo. Ito ka manad blao. Galing kay ti panadana, dama lang niya. Agani, magkatina proteksyon man na sa ato na. Oo, dapat gidi. Parang hindi kita matubuan, bukol. Ba? Dosi lumugdang. Ayun, di purma. Namunuhan. Hindi tama tapika sa COVID, no? Alaban. Di, kamusta si Ed Box? Daway na dito, no? Daway man ka pamatsyag, wala man. Oo, ay man tutupa, ya. Ayun, di purma. No comment lang ko. Ha? No comment. Ate, hindi na pagsigiho, no? Oo. Nautod siya. Mugid tong ginahambal agad, tawagan lang siya. Saling ni Dennis Richard Tiburo, maling ya, wow, pertigid ang pakaldo ni Aksyon Eric Goro ay. Always na si Aksyon Eric Dennis, bisan way kaldo, kag may kaldo na gato pa managyapon, kag perte ang enerhiya sina Aksyon Eric. Oh yes, ako pa Aksyon Rex yan ang energy to ya, long lasting. Ang ba? Daw battery ba? Uy ka namin sa chimpo sa bong. Ha? Namin sa chimpo. Namin sa chimpo, no? Mahitani kung di siya mag-ulan na, mag-sigin lang init bla. Katagiting init. Namin ito paligo sa suba ito bla ni Parelinli Martir ito bla. Oo. So, pag i-recommenda mo sa ako nakaduan ta to. Gani, namin ito. Bugnaw-bugnaw na to. Amo nagachimpo ko ito mainit. Namin ito isugpo. Oh, laban eh. The best ko. Namin tapos kung may dala ka nagahulas ka butilya. Kag may sinugba ka nga baboy. May sinugba ka nga baboy. May kinilaw nga tangigi. Ayun di purma. Perte sampat din. Tuna. Pag paghapon na po sina, matamat ka na, gasling ka na nga din nga lagyan na di man. Di na ni bakadto. Ayun di purma. Pila pakador. Niya pakador niya sa heaven now. Niluwari na to sa baba ni pre. Masaka na lang ta. Ayun di purma. Paring Rinli Marter dira sa Banwas ang Valladolid makachimpo gida. Kaya rin na disparerens man mo. Ara na subong sa ila sining hombyo nagapahunay-hunay.
Basi makachimpo ta. Kaya iti pabukid man mapabukid naman ta. Kung may chimpo. Domingo, Blas Rex. Ate, Domingo gidi. Sabado, tinay mga duty. Oo, pwede gida. Domingo, aga pa ta. Mugani. Alas 4 lang sa kagahon Oo, pulita kagahon sa Lunes kasi wala ka programa. Ayo di purma. Hindi mo. Kasi siguro system nga, di ko mo nagkatong lugar. Kagahon na kamo puli. Ngaway ka mo ka pauli. Ngaway ka mo ka program. Ay na, nung brad mo. Ati pa, wala ka man ito sa mana. Ha? Oo, tiyan mo ng order. Gani? Ni manager niya pa, wala na laban. Mugin ng order. Si Parinuno, talaga pa patsagaw. Parinuno? Oo, bisando. Basi kung di patay, magpabatsyag Ayo di purma. Kaya kung kisa ka, text man lang siya, pabatsyag sa kung kisa, na wala man. Basi busy gid siya. Gani busy siguro Oo. Si Pare Manuel ko sa Silay. Oo. Hindi siya busy Hindi na sa busy Domingo Sabi ko kung mayor na saya gali, no? Ayo di purma. Hindi na sa busy kundi mayor sa iya, no? Mayor sa iya, oo. Si Kwan, si Kapchad. Kapchad? Kag si Kagawad Jofred. Oo. Basahan ko din kay Jenny Solgon nga posto. Bakod ko nung post mo, naka-fish shield human sa empty bottles nga mineral. Awa. Ayo di purma. 5 liters lang. Gani man, kita nilang imo nga ginposto mo. Oo, namin na siya kay mabato pa na sa ulan. Oo. Si Sir Patrick Kamagin, galioga, monitor man, nga nakakadlaw man ko ba? Si Sir Patrick Kamagin? Oo, Sir Patrick Kamagin, plus ang mid-effects. Ka-monitor sa Si Sir, magkita da? Ara, ako alang din. Ayo di purma. Gaw to yung kung sa galing kakadlaw galio. Sir Patrick, may lang nga pag-monitor dira, no? Doon to si Sir Patrick sa, Sa? Suba. Doon to sa. Oo. Sige lang kaya balon, tas siya bla kay Tingnan ta na. Hindi to Suba Ano to? Mountain Resort. Mountain Resort? Oo. Tahong Pero, to. ang tubig, di ba sa Suba to Sa bukid to halin niya. Ayo di purma. Ate namin na siya. Tuburan bala, tapos may swimming pool siya. May rest house gidya tahom gidya. Kaya namin na kay running water. Namin ito magkapay-kapay ka. Gani, kaya ito ka bugnaw ng lugar bugnaw ng lugar to. Muning tiyempo, ay kanamigid. Pwede gid ko no, siling ni Sir Patrick ko iset na sir sige sir ang bal ni Sir Patrick Kamagin, pwede gid sir, no? Sige sir, nami gid to. Dala ka lang ko sir, lima kabilog leksyon sir. Ayo di purma. Pila? 5 kabilog leksyon kay Sir Patrick na. Inunahan mo gid Sir Patrick Dumo kalahog na siya. Wala sa kalahog ya. 5 leksyon. Okay na Sir Patrick Call. Ayo di purma. May pamana pa nga beer. Laban Amo na to nga daan ng tsimpo to. Ambo to way panadaguro kadto Sir Patrick mo. Way guru Kami pa lang to sang grupo makakadto kita to. Gani. Mitingan ta na bla. Mitingan ta na bla. Ipapanta lang sa proper timing. Litson manok ko no okay Suling ni Sir Patrick, okay. Hindi klaro na Sir Patrick, kung 5 ka litson mabod o full pinot na mo. Pinot na mo, kapin pa, sa lakaon to mo. Gani. Pero makasulod to yung slakyan. Ati, may problema. Makasulod dito gid dampi, lapit gid sa swimming pool, taho mo. Darong tato, Sir Patrick makakadto daw makasiling ka nga drill ang kuanay Oy, kay kanami, bugnaw ka tama mo, mag-amuning nga tiyempo, init driya sa syudad, dito ya sa bukid-bukid, kabugnaw, kanami. Kanami, gino? Oo. Hindi na ka magbalita, sini? Ayo di purma. Puli pa! Puli kag magpakarumbot Total, Sabado man subong. Kani Sabado man ito katawhaya.
Bagay man sa dagko ng mga aksidente diri sa Way lang mga aksidente. Ang mga face mask kag face shield dyan, normal lang na. Gani man Oo, ano ning opisina sa admin kag mobile unit ni? At sinado gyapon kay ang recommendation nga buksan ni Way pa magwang resulta sang 37 to? Actually, 36 na sila bilhin to Aksyon Rex Claroon ta. 36 na to sila. Kaya isa to kulit nga babae, bilang nga pulis. Amo to kulit yung diskubrihan nga may positive sa COVID. Kaya itong 36 kaya bilhin ko abdanan niya, way pa to kagwa ang resulta. Guro next week Aksyon Rex. Kaya mo ito ginapabot ni Colonel Ariel Pico, ato yung PIO sa PCPO para nga mabalaan nila kung ano tong 36, kung bala, negative, positive. Pero tingnan mga uyo lang ni Colonel Pico na mag-negative lang. Bakit yung isa ito kaupon nila, nag-positive ito ko na anak sa resimong. Ang hambal ni Police Secretary Colonel Ariel Pico nga ang rekomendasyon nga buksan ang opisina sa admin kag sang mobile patrol unit ara sa City Health Office kaya tigin disinfect ini sang CDRR imo sa Bacolod. So siling ni Colonel Pico hulaton nila kung ano ang mangin desisyon sang CHO kay may mga pulis tani nga mabalik dito sa opisina galing tigin warningan ni. Pero sang patugin sang patugin paidalom sa swab test ang mga pilato 37? Nagligat ko kasi mana sa rexti balo ka naman atrasado ang resulta. Diri sa Bacolod tingala ko ano nga nag-delay na kay hindi bala ko kasi naman sa resulta tani. Gani man. Kay may provincial hospital tadi. Sila sa Bacolod may ari mo tadi. May mga private hospital mo tadi. Sabi ko gani kay may ara na nagdasig-dasig na. Gani kay hasta subong wala gyapon. Wala gyapon na resulta ang swab test sa 36 ka pulis na nadestino sa area sang mobile patrol unit kag sang admin office sa Bacolod City Police Office. Yari si Colonel Pico sa interview sa Aksyon Radio. Subong Aksyon Eric, sakto kadira nga yin sirado o kung sa aton nga term gin lockdown. Inang opisina naton sang admin kag ang aton opisina sang formerly MPG or Mobile Patrol Group pero subong Aksyon Eric Mobile Patrol Unit na ina siya. Sirado ina sa subong apang gin disinfect na. Why na sang personal subong nga naga-duty dra? Sa subong sirado gina siya Aksyon Eric. Kung may mga duty gin man nga personal hindi dada for the meantime. Gahulat pa kita ya sang mangin recommendation sang City Health antes kita mag-open liwat sina ng mga opisina. Ang mga nag-office, sir, for the meantime, di na sila in-house temporary office? Sa subong, ang atong ginaobra sa atong nga city director, nag-zoom na lang in kaso may mga compliances sila, bali ginadala nilang obra sa ilang mga panimalay, kaya sa subong hindi pa siya pwede makapunction as regular nga opisina ya. Ang atong sinapermi na obra, once may ara sa isa opisina, dira automatic kinasirain ang opisina, yun nag-conduct dayon may ara memorandum of city director mag-conduct ng contact tracing as led by our city health kag ang mga personnel di man pwede Aksyon Eric i-suspend ang atong trabaho ginadala na lang pag dito yung ginaobra provided na may ara sila mga internet connection dito yan sa ila. Work from home. Aksyon na Rex Colonel Ariel Pico ang PIO sang PCPO. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP sa Balita una sa Aksyon, Aksyon Eric magbalot report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras. May lang pag-monitor kay Sir Patrick kag kay Mrs. Amagin, no? Sa mid-effects. May lang pag-monitor da Sir Amagin kag kay Mrs. Dira, no? Kag kay Toto RJ, may lang pag-monitor, no? And sa kailiyan tadina linya grabe man kadlaw ko sa inyo mga sir tingala man di si amo nga aga utoy-utoy ako kadlaw sang pamati sa inyo dula man kapoy ko koskos kubita ba ha ha ha
Sige ayos lang Lian Thank you so much gid kay paring Philip alon sa gay ho. Bago lang siya ka butwa guro busy gid si paring Philip alon sa gay Sa mga kaaksyon tayo rin ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga Kari ang report, we have Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Sa detalye, Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, sa karon sa update nato sa COVID-19, nag-umpisa na nga karon nga adlaw ang pagpatuman nga pagpa-implementar sang ining paggamit sang face shield diri mismo sa siyudad sa San Carlos, ilabi na sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Nigostilo nga sa diin ang karon nga petsa o karon gid nga adlaw nga kun magkadto sa mga public places ang mga establishments tanan nga mga negosyo kag ining mga tricycle drivers, pedicab drivers kag iniman ng mga transport group no ining mga dipasayroan nga mga jeepneys, buses. So gina-implement gid ang paggamit sang face shield kag sa publiko mismo. So makita nato diri karon nga Aksyon Rex sa siyudad sa San Carlos sa aton na paglibot-libot nga halos ang tanan nagagamit na gid sang face shield kag pero may ara man sa gihapon Aksyon Rex nga iban nga wala pa sa gihapon nagagamit. So far kag wala pa man gina-impose kag wala pa min na nagsugod sa pagpangdakop o kon pagpangsita ang aton nga mga traffic enforcers, ang aton mga law enforcement team sa paggamit sang face shield sa karon pa lamang adlaw kay may ara iban nga mga Aksyon Rex karon nga nagapamaligya sa mga face shield nga ginapataasan na ang presyo. So, nga sa diin may ara nga mag-abot sa 90 pesos ang isa, may ara sin, may ara man nga nagabaligya sa nga tama lang ang presyo sa 50 pesos. So, man nagkaroon na sunod sa isa ka reklamo man sa aton pamuluyo diri sa siyudad San Carlos, kay ning iban nga nagapamintahagid sa pagbaligya sa face shield nga
mahal ang presyo. So may nagkaroon na sunay sa aton pag-i-update ina kung ano ba mga inaksyon sa aton local government parte sa iba nga mga nagapamintaha sa pagmamaligya sa sining face shield nga ginapamahal na ang presyo. Kaya in demand kayo karon Aksyon Rex, damo gid kayo ang nagakinahanglan karon nga magbakal sang mining face shield nga bilang isa na ka mando sa aton local government nga halin pa ini sa national government. So ina karon Aksyon Rex sa aton lang ina-update ang duga pa nga mga development sa sining ordinansa karon kag ining paggamit sang facial dugang kag face mask diri sa syudad sa San Carlos. Nag-report rin diri sa syudad sa San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon, ini sa Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita sa San Carlos, kadtuan tanay maus-os pa sa Gay City kita. Ini may kangtanan sa update sa COVID-19 sa Nakbanwa sang Sagay. Naglabot na sa 48 ang positibo, 28 naman ang naka-recover, kag 20 pang active nga mga kaso, kag 130 ka mga POM. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Tamon 40 gikan sa Nakbanwa sang Sagay. Aksyon Tam, daligi lang, no? Aksyon Tam, daligi lang, standby, no? I-plastar tanay, no? Ari si Aksyon Tam mo, Tam? Yes, Aksyon Rex, COVID-19 update diri sa siyudad sa Sagay. May ara na kumpirmado 48 sa gihapon Aksyon Rex nga mga positibo. Kag may ara nga naka-recover 28 na Aksyon Rex. Kag ining active nga palayon nga ginamonitor nga 20 tanan nga mga aktibo Aksyon Rex sa gihapon. Kag may ara suspected isa. Kag POM 130 ang ika-48 Aksyon Rex nga nagdugang 29 anyos, babaye, residente sa Barangay Poblacion 2. Kag isa ini ka medical frontliner, asymptomatic, kag swab test ini siya Aksyon Rex ang Agosto 10. Kag nagabot sang Agosto 12 ang iya RT-PCR test. Kag positibo ni siya Aksyon Rex, isa iya ka medical frontliner. Kag subong ara na niya sa quarantine facility, kag gin-isolate ni siya Aksyon Rex sa isa sa mga quarantine facility diri sa siyudad sang Sagay. Sa gihapon, ining mga aktibo nga 20 palagi na monitor, kag ining 130 sa gihapon nga mga POM nga naglubo-luboy Aksyon Rex sa gihapon ara sila sa mga quarantine facilities diri ang nabase sa siyudad sang Sagay. COVID-19 update gikan diri sa siyudad sang Sagay. Aksyon Tamon 40 nag-report na sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40 gikan sa Nakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay kadtuan tang Cadiz, naka-standby si Aksyon Roger Gutib. Ini may kangtanan sa 54 anyos nga lalaki na lumos matapos nagpaligo sa baybay sa tion sang kagabihon. Patay na sang pagabot sa Cadiz City Emergency Clinic. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Aksyon Roger. Aksyon Rex, dito sa rival ang 54 anyos nga lalaki sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic matapos sinigin dala mga alas 11 pasado at takna kagabi. Tungkol ini sunod sa report ang nalumos sa baybayon sa bahin sa Villa Barilea, Barangay Sunto, Sunod sa Cadiz, alas 11:15 ang takna. Ang biktima gikilala ni kay Rodrigo Di Maisip, 54 anyos sa siling na ang edad, kag residente man sa mga lugar. Sunod sa iya sining hinablos nga gikilala kay Roslyn Di Maisip, ang iya sining tiyo na sa puwan mga 70 metros ang distansya sa shoreline sa amo nga baybayon. Ila ginapatian nga ini ang nagpaligo bangod nga nainitan o kung naginutan. Kag ini ang dito nasa puwan nga wala na sa kaboy matapos na ibaluan nga wala siya sa sining ligdaan. Gindala sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic apang gideklarar nga dead on arrival. Ginabisigan pa ini karon sa kapulisan ang nainbitan nga kaso. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa Aksyon.
Ini si Aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa Dakbanwa sang Cadiz sa iluhan taneng Central Negros si Aksyon Percival Villamor on standby. Ini may kangtanan sa balita sa syudad sang Bago. Isa ka 39 anyos nga lalaki ginserbihan sang warrant of arrest sa sang Bago City PNP angot sa kasong rape nga ginapangatubang sini. Yari ang countdown sang balita upod kay Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, alas 4 sang hapon ang Bago Police Station nagkandak sang operation against sa isa ka persona dito sa Purok Tuburan, Barangay Malingin, Bago City, Negros Occidental. Ang operation nga ginpamunuan ni Police Major John Joel Batos-Batosan o kagang upod ini ang alert team nagdakop sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Roberto Tonga Gabasa, 39 anyos, may asawa kag pumuluyo sang Purok San Roque, Barangay Tangob, Bacolod City. Ini siya ginserbihan sang warrant of arrest kag ini persona nga si Roberto isa sang mga top 8 most wanted person sa listahan sang Bago PNP. Ginserbihan sang kaso sang aton nga kapulisan sa case number 17-44163 kag 17-44164 kag ini siya nga kaso nga ginpangatubang sang ato sang suspect nga sa violation sang rape action Rex kag ini nga warrant of arrest gin-issue ni Judge Ray Alan Tidrilon sang branch 41 RTC Bago City kag wala ini sang bill recommended nga gin papanaog sang korte. Report live gikan diri sa Bago City para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa Bago City. Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Launa, 10 ang aton oras. Sige, daligid lang ha. Standby mga kaaksyon. Manumbalik kita sa dirigilamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan,
Layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba? Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:17 ang aton oras kanami patani ilang bada kagi lingaw-lingaw sa kangina no. Galing kay lang alang nako sa tiyempo sining bahin mapag-goodbye na kita. Salamat gid sa inyo sining pagpakigopod mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dinig lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sinika Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon.
kag happy weekends sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of a crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.